Kindergarten, Quarter 4, Week 1. Subong nga adlaw, aton pagatunan ang planet Earth. Ang planet Earth may korte nga bilog. Makit-an man naton ang duag nga bughaw or blue, kag berde or green. Ang duag nga bughaw nagasugid sang matubig nga parte sang Earth. Kag ang duag naman nga berde nagasugid sang duta nga parte sang Earth. Ang Earth ginabugo sang hangin, duta, kag tubig. Makit-an man naton ang mga nagkalain-lain nga porma sang duta pareho sang bukid, bulkan, patag, kag talampas. Makit-an man naton ang mga nagkalain-lain nga porma sang tubig pareho sang sapa, suba, busay, kag dagat. Ang Earth lang ang planet kung may oxygen kag ginakinahanglan sang tawo, sapat, kag tanom. Ang Earth nagalibot sa adlaw sa sulod sang 365 days o kon isa ka tuig. Kapag tiyog naman ni Earth sa iya kaugalingon nga access, nagresulta sang aga kagabi. Kita sa laragway ang nagkalain-lain nga parte sang Earth nga masilakan sang adlaw. Ang bahin nga masilakan sang adlaw makaagom sang aga or daytime. Ang bahin naman na hindi masilakan sang adlaw makaagom sang gabi or nighttime. Ang tunga nga bahin sang Earth nga malapit sa imaginary line katawag nga Ecuador. Ang Pilipinas lapit sa Ecuador, rason nga miara kita sang duha ka tiempo. Ang tiempo sang tig-ululan kag tiempo sang tig-ilinit. Salamat sa paglantaw mga bata. Bye!